Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini, isa ka milagro, o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol. Karon sa pagsugod sa aton bagong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Oy, Siloy. Si Kapitan man ang nakita ko nga kambal mo sa bangga. Oo. Dirigit man kuntani ang tuyo niya. Apan sumalangay kami, gani nga dito na lang kami nagsukilanon sa bangga eh. Ano ang tuyo niya, ha? Ginpamangkot niya ako kung mapasugot kita nga si Luisang buhaton nga Reyna Elena sa maabot nga Santa Cruzan. Ote, ano ang ginsiling mo sa iya? Ano pa? Kung do'y huo eh. Nagpasugot kit ako iya. Ano? Ay, nagpasugot ka na galidayon imo, ya? Wala mo pa gani mapamangkot ang anak mo kung sugot siya? Sugot na siya Isa pa, mahuya na siya magbalibad kay Kapitan. Wala naman abi sa mas matahong pa sa kay Luisa naton. Kundi siya lang permi ang naandan nga kuhaon nga Reyna sa kapistahan diri sa aton eh. Kag sigurado ako nga hindi hamak naman nga pagdayaw ang mabatian naton. Man kita mga ginikanan ni Luisa mo. Kag siyempre, sa din pa bala nagasunod ang katahom ukon kaambong sa mga anak, kundi sa ilang mga ginikanan? Kulas! Hapit! Wow! Ay, abaw! Kagwapa gidya kay Luisa, no? Huo man, kanaya-naya sang iya nawong. Daso ng iya mata, kahuloy. Kagang iya nga ilong, kahimpit gid. Dugin himo sang isa ka iskultor. Kagang iya bibig, kanipis. Kag kanami tulokon kung nagayuhom siya. Dason, ang iya panit kakinis, no? Bisan pa nga permi man siya nagapainit. Kag ina ang rason nga madamo sang nagapangaluyag sa iya. Luisa, ano blang kinahanglan ko nga buhaton? Para nga matunan mo lang ako nga higugmaon. Pasensya ka na gid, Felipe, ha? Wala pa abi sa pinsar ko ang magsulod sa butang nga ina. Gani, pasensya gid. Ato nang bisita ni Luisa? Oo.
Kaya nakita ko nga daw hoy-hoy ang abaga nga nagpalayo. Nakahangop na ako sang buot sina silingon. Ginbalibara naman ni Luisa ang pagigugma sang lalaki nga ato. Nagapasalamat man ako nga wala pa sa bungog nga magnubyo-nubyong aton anak. Tugod bata pa man siya kaayo mo. Salamat kay nagkita ay kita, Luisa. Nga aman, Kap. May kinahanglan ka bala sa akon? Ay, importante ka tama. Ano bala ina, Kap? Nagapangagdang amigo ko nga kapitan man sang barangay sa Kaiping nga Banwa. Nagapangayo sila sang representante naton nga iintra sa hiwaton nga Santa Cruzan sa ila. Gani na pinsaran ko nga ikaw nga akon paintrahon. Okay lang ina sa akon, Kap. Pero, basi kung maglain ang mga buot sang iban nga babae diri sa aton barangay. Kaya daw ako na lang perme ang nagaintra. Basi kung pwede ka pa man makapangita sang iban, Kap. Kag kung wala na gid, amo na lang ang pag-intra ko eh. Ay, ginhimo ko na inainday. Apang wala ako sang napilian. Gani, ikaw na lang ang marepresentar sang aton barangay. Kag hindi ka magkabalaka. Kay kami nang bahala sang imo nga gamiton. Frankie, May! Daw wala nagahalin ang mata mo sa Reyna Elena sa barangay Malinonghaw. Kagwapa gidabi sa yamig mo. Kag wala ko na ginulsol nga nagtindog kita diri sa igad sang dalan para nga maglantaw sang Santa Cruzan. Kaya nakita kong babae nga naluyagan ko. Abaw! Ara ka naman! Seryoso ako, Mig. Hindi ako magpasugot nga hindi matultulan ang ilabalay subong nga gabi. Oh, ngaw, anong buhaton mo? Masunod ako sa ila karon kung magpauli sila. Sa sila, makabisita ako sa iya. Kakilala mo ako, Mig, ha? Ako ang tao nga hindi makahibalo magbaton sang kapaslawan. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Daw kabugat kasang buot ko sa bisita sang anak naton si Loy. Amo man ako. Katikalon mo pulupurma blahaw. Kulit nga makahuluya nga magbinastos. Bo, daw tabugon ko na lang siya mo. Pero sige lang, bayda. Oo, panilagan na lang naton siya. Ano? Oh, Luisa. Nakuha mo gid ang akong atensyon. Gani hindi ako magpasugot. Hindi ikaw ang akong mapangasawa. Tandaan mo isiling ko, ha? Patyon ko ang sinuman nga maghandom nga magribal sa akon sa imo. Frankie? Seryoso ako, Luisa. Wala ako nagalahog.
Kung anong ginahambal ko, ginabuhat ko. Diyos ko, ginakulbaan ako sa lalaki nga ato. Amo man ako, Nay. Amo palang gani ako'y makasalapo sa tao nga kasubong niya. Hambog, kag wala sa respeto. Ano ang buhaton naton karon Siloy? Mangayo ako sang bulig sa kay kapitan para ba lang nga maprotektahan si Luisa. Subong man ang iba niya nga tagpangaluyag. Ay, Ramona, Luisa! Oy, Siloy, naano ka? Ay, Nga nga daw ginalagas ka sa inuubuang? Ay, Tay, ano ba lang natabo? Si Ronilo bala, ang isa sa nagapagaruyag sa imo, nasapuan na lang nga naghahapaon sa likuan pakadto diri sa aton, kagpatay na. Ano? Oh, Diyos ko! May igo sa isang bala sa dughan. Oh, Diyos ko! Si Frankie! Hindi yan! Siya ang may kahimuan si Ninay, Tay? Babas ko ginangakon pagpagduha-duha. Apag wala sa nakasaksi sa among nga krimen, gani sigurado ako nga makadto sa wala ang investigasyon. Ano? May patay naman? Oo, Kap. Kag dito magyapon na sa puan ng bangkay sa alagyan pakadto sa ilan ni Choy Siloy. Kag pariyo sa iban ngang nagkalamatay, Kap. Isa manggali ang lalaki nga ato sa nagapangaluyag kay Luisa. Oh, animal. Manawag ako sa kapulisan. Ipausisa ako ini. Nay, nabala ka na gid ako sinia. Halos ang tanan nga nagapangaluyag sa akon. Nagkalamatay na. Isa lang ang ginadudahan ko nga naghimo sa krimen nga ini. Apag matinlo ang paghimo niya, wala sa ebidensya. Gani mabudlayan kita sa pagtudlo sa iya. Halos pala reho ang pamagi sa pagpatay ang natabo sa mga lalaki nga nagapangaluyag sa akon. Halos tanan. Igo sang bala sa dugan. Kagtungod sina. Halos wala na sa nagabisita diri sa akon. Magluwas na lang kay Frankie kag kay Felipe. Kag ang nasubuan ko lang. Kaya daw may balatian ako nga makalalaton. Nga ginalikawan sa mga lalaki. Luisa! Ana! Ay, Nay! Nga May bisita ka! Si Felipe! Ano? Oh, Diyos ko! Ari siya? Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Magabiyan sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo Sangkap. Number 1 Basta Radio. Come on.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa siyudad sang Silay. Ang aton tagpasakop nagapatawag lang sa ngalan Floor. High school pa lang siya sadto, sa pinakabeses na siya ganapaslawan sa paghigugma. Kag wala siya makahibalo sang rason kung nga wala nagadugay sa iya mga lalaki nga nakaangkon sa iya sa relasyon. Tubtob nga nag-abot ang graduation niya sa college. Kag diri sa nga bahin magasugod ang kasaysay ni Floor ngayagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kutob na lang sa handog. Forget me as my life goes on. I know I will.
Flor, gusto nang hibiin na. Hindi pa gusiti sa mga luha mo ang wala pulos nga lalaki. Di malas na gid bala ako sa paghigugma, Mimi. Nga ginasubong ako sini sa mga lalaki. Diin bala ako nagkulang kay Marlon. Playboy ang Marlon nga ato. Hindi masaligan. Maayo gani nga siyang nakig-break sa imo. Sang sa mag-antos ka sa panunto niya. Palangga ko siya, Mimi. Palangga ko siya. Sino lang balang nobyo mga wala mo ginpalangga man? Pero anon mo ka hindi sila bagay sa imo? Damo pa lalaki sa kalibutan, no? Hindi naging kuya maghigugma liwat, Mimi. Hindi naging. Antes ako magpauli sa balay, mahapit anay ako sa simbahan. Ay, hindi pa gid niya mahimpos ang kaugalingon ko. Wala pa gid ako sang peace of mind. Sugod sang mag-break kami ni Marlon. Flor? Robert? Ikaw gali? May kinahanglan ka? Wala man. Mapauli ka na? Oo, Robert. Mamangkot-langkot tani ako sa imo, Flor. Hindi ka lang tanik maki kung yambal ko ini sa imo, ha? Wala na kuno kamo ni Marlon? Oo. Kung mo sina, may chance na gali ako sa imo? Pwede ako makapamasyar sa imo? Sorry, gid Robert, ha? Wala na ako sang panahon sa mga lalaki. O kung sa imo man. Unaan kong pagkulang ni Marlon sa imo, Flor. Ay, magpangita ka na lang sang iban, Flor? Mahimo bala? Hindi na ninyo ako pagtublaga pa? Flor? Nagasampok naman ang kilay mo, Ay, may nadumduman lang ako, Hindi maayo. Ang maayo pa, para malingaw ka, mag-upod ka sa akon. Matanaw kita sang sini, May nami malasubong nga love story. Love story? Gusto ko ya subong nga lantawon, gyera, gusto ko sang inaway, mga patsanay. Amo ka na sina ka desperada? Ay, kung sa bagay, nahangpan ko ikaw, Ang maayo pa, mamahaw na lang kita sa gwa. Ang kuntaya, Mayo pa. Kadamo gid isang tawo, haw. Nga dirigit kita yung nagsulod man. Sige lang bala. May crush ko din nga daan niya diri nagkaobra. Gali. Ang problema, kay wala na kita sa mapungkuan. Sabay nga ato, May bakante pa nga pwesto. Dali. Ha? Di may lalaki man ang nagkakaon. Masalo man kita sa iya? Oo, Hindi pa siya. Duha ka chicks ang matupad sa iya. Ganahan pa na siya magkaon. Dali na, makadto kita dito. Basi kung maunahan pa kita sang iban.
tupad mo? Sure. Gabi, hindi. The seats are for free. Thanks. Pungko na ta. Floor. Okay. Ay, wala pa gali kita mag-order, no? Dire ka lang, anay, ha? Kahumot sang lalaki nga ini sa tupad ko ba? Grabe man kung magpahumot ba? Dawang ex-boyfriend ko man sadto. Kaon ta, miss? Ay, thank you. May gani nga nakapungko ka mo diri, para may upod man ako. Kito kasubo man nga ako lang nagkakaon diri. By the way, ako gali si Jimmy. Pwede ba kapangilala? Ako si Flor. Kagang upod ko nga to, amo si Mimi. Excuse me, Sabto ka rin cellphone ko. Hello? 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 Kasabad. Hindi man magsabat. Nobya mo bala ang caller? Hindi. Friend ko lang. Ko rin, natumok ka na siguro niyang number ko. If you don't mind, tapusin ko ang pagkaon ko, Floor? May katuan pa ako, Sure. Uy, may pagkasosyal ang lalaki nga ini, Rich siguro ini. Di, anong labot ko sa iya? Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Jimmy? Hi, Floor. Diri ka galit nag-aobra? Kamusta ka na? Ari, okay man. May maalagad bala ako sa imo? Actually, mabisita lang ako sa uncle ko. Wala ko makibalo nga isa ka nagali ka empleyado diri. Ba? Uncle mo gali si boss? What a small world. Nagkita-igid man kita liwat, no? Sige, Floor. Masulod na ako diri sa office ni uncle ko, ha? Sige. Sir Jimmy. Jimmy na lang, okay? May ginapanumdum ka naman, no? Oy, Mimi, natandaan mo pa bala ang lalaki nga nakaupod naton sa isa ka lamesa? Sang magkaon kita sa restaurant? Si Jimmy balahaw. Ang cute nga to. Oo, super gwapo. Nga aman haw. Mi, hinablos gali siya sang boss ko. Nagkadto siya kaina sa opisina namon. Uy, tuod ka? Rich kid man gali siya? Siya galing ara sa pensar mo. Abi ko anay kung hate mo ng mga lalaki. Ambot man gani, Mimi, Daw hindi ko man mahangpan ang ginabatsyag ko. Do may nabatsyagan ako nga kung ano? Basta hindi ko mahangpan. Ay, sus many times na bala natabo sa imo. Hindi bala? Hindi ka magsiling in love ka naman. Ini mahimo ini. Kag hindi ka gin magpainto liwat sa mga lalaki. Pareho ni Jimmy. Amo to siya kagwapo. Wala sang nobya? Imposible.
Hi. Busy ka gid ah. Ay, may ginatapos lang ako nga report, sir. Ara ka naman bala. Ginser mo naman ako. Jimmy na lang bala. Hindi mo man ako boss eh. May ginahulat ka pa bala diri, Jimmy? Kaina ka pa diri sa office, ha? Wala naman diri si uncle mo. Hindi ka pa magpauli? Actually, ginahulat ko ikaw. Upot na pa uli. Oh, Jimmy? Nag-upod ka sa iya sa bonggang restaurant? Kag nag-dinner ka mo? Ay, Mimi, hindi abi ako makabalibad kay Jimmy. Flor, hindi man sa nagkapahilabot ako, ha? Pero, do kadasig sa imo nga ma-develop sa lalaki nga ato? Basi balabwas, makibot na lang ako, nobyo mo na siya. Ay, Mimi, ginaako ko. In love matuod ako sa iya. Kagbisan anhon ko sa paglikaw kay Jimmy. Amo man ang lagas-lagas niya sa akon. Ang masiling ko lang, pinalangga ko nga pakaisa, maghalong ka lang. Kung matunon mo ako, Flor, ako na sigurong pinakamaripahin nga lalaki. Kung batunon ko gidman ikaw, Jimmy, mapangako mo ayan sa akon, nga hindi mo ako pagtuntuhon. Mahimo ko ina, Flor. Amatuod, bago paglaw ka magigugmas ng subong sini, sa imo pagid lang. Oh, Jimmy? May tsansa ba nga mabaton mo ang pagigugma ko? Ha, Flor? Hindi ka lang magpahinali, ha? Ay, kami na ni Jimmy. Gina-anticipate ko na ina, no? Oh, wala ka malipay para sa akon? Dumay na batsyagan ako nga hindi amo eh. Ambot kung ano ini Hindi ka magkabalaka. Okay lang ako. Si Jimmy naging siguro ang destiny ko. Flor, kung maglakat ka sa malayo, sugot ka man bala? Sa diin nga malayo. Kabalo ka, manuglakat ang pamilya namon sa Canada. Approve ng petition sa mga parents namon sa amon nga mag-utod. Ha? Mapalayo ka sa akon? So, pagmangganing balatyagon ko eh. Apag may job opportunity man nga nagaulat dito para sa akon. Paano na lang gali kita? Hindi ko man pwede nga punggan nga maglakat ka. Bisa na to na ako dito. Ikaw gihapon na higog maun ko. Pangako ina, Flor. Jimmy, palangga ko gid ikaw.
Flor, gusto na nga inom inaay. Hubog ka na, ho? Imi, nagauot ng gityang dughan ko. Kimbayaan naman ako sa lalaki nga palangga ko. Wala na gid tsansa nga mag-champion, ah. Wala na gid yung tsansa nga magbalikay pa kami ni Jimmy. Ang ahaw lang nga babae nga pareho ko. Hoben ka pa, no? Ano ginadalian mo, haw? Wala gani nagalain ang buot ko. Nga sa edad ko nga ini, wala pa gid sang may nagpangaluyag sa akon. At least ikaw, nakatilaw ka na nga ginpalangga ka sang lalaki. Bisan sa malipot lang at tiun. Kagpasalamatan mo, ina, Flor. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Flor, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kutob na lang sa handog. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunuplit. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we share, keeping our love secure.
You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. 'Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why. Until now, this heart could never say goodbye. Nakahibalo ako nga may plano ka man nga lain, Paulo. O galing, ginapalabi ka ni Lolo Pedring sang sa akon. Apang hindi ka dapat ka magsubra sang palanublion sa akon. Kay mapatyanay kita nga duha. Paulo? Ginpangabay niya ako nga pangitao ng apo niya sa luwas. Ano? Amo ina ang iyagin pangabay sa imo? Oo. Kag ako gid ang ginpangabay niya. Kung sa bagay, maaya man ina. Pangitaas siya. Pangitaon mo ang apo ni Lolo Pedring. Pagkatapos, magpangita ka sang paagi na mapatay mo siya. Dayna? Oo. Amoy nang gusto matabo ni Leia kag ni Arnel. Kag sang iban nga mga herederos ni Lolo Pedring. Apang bangod ikaw ang ginsugo niya, kinahanglan badula siya sang lubos. Badula sang lubos ang apo ni Lolo Pedring. Kung sino man siya. Nagpangako ako sa iya nga pangitao ng apo niya. Sa wala pa siya mapatay, Dayna. Ano? Oo. Nagpangako ako sina sa iya. Kagbuhaton ko ina. Oy! Ang buot mas siningon. Nalimtan mo na ang aton plano nga kita ang makamulsang manggad ni Lolo Pedring? Kung hindi mo pagbuhaton ina, si Leia ang mabuhat sina. Hindi makahimo sina si Leia samtang ara ako. Paulo? Balabagan ko ang bisan ano nga malaing nga buhaton niya. Kag ang buot na bala silingon, nagbag-o na ang imo pensar? Nakita ko nga hindi maglino ang kalag ni Lolo Pedring kung hindi niya makitang yapo. Kag isa pa, ang ginhatag nga kabuhian sa ako ni Lolo Pedring, tuman na. Nga makaangkon ako sang kabuhi nga basulay. Tuman na kadako ang ginhatag sa ako ni Lolo Pedring nga grasya. Grasya? Ano nga grasya? Ang buhaton ka nga presidente sa iya kompanya? Hindi kita makapagusto sina Paulo. Hindi kita makalibot sa bugos nga kalibutan kada tuig. Sa ano kita makakadto sa duog nga ginakadtuan lang sa mga manggaranon? Amo ina ang akon handom sa kabuhi. Kagin pangako mo ina sa akon. Nagpangako ka nga ihatag mo ang tanan sa akon. Kagaron masiling ka nga hustol sa imo ang trabaho nga ginhatag sa imo ni Lolo Pedring. Hindi mahimo, Paulo. Kadugay na sang ginsiling mo sa akon nga ihatag mo ang tanan sa akon. Kagaron, amo lang inang masiling mo. Ano gid ba lang gusto mo matabo, Dayna? Paulo, pangitaon mo ang apo ni Lolo Pedring.
Kag kung makita mo siya, patyon mo siya. Sa sina, makasiguro kita nga ikaw ang manunubli sang tanan niya nga pagkabutang. Dayna? Oo. Amo inangakon pamatod. Kag kung hindi mo inamatuman, maayo pa, break na lang kita. Dayna, hindi. Hindi, Dayna. Nakahibalo kagid nga ikaw lang ang malahalon sa akon. Ikaw, Dayna. Pwes! Ako? Hindi. Pangitaang apo ni Lolo Pedring. Para patyon! Nagalibog ang ulo ko. Nagpangako ako kay Lolo Pedring nga buhaton kong tanan nga makita ko ang yapo. Apang hindi ko man mabalibaran si Dayna, palangga ko gid siya. Kaya nagpangako ako sa iya nga makaangkon kami sang madamo kaayo nga kwarta. Kagamoy ng rason ko nga nakigdil ako kay Pandora. Ang amon deal nga duha, ang mga sulayon niya si Lolo Pedring. Kag mapakasal sila nga duha. Pagkatapos kung mapatay ini, among pagtunga namon sang manggad niya. Apang makasalig bala ko kay Pandora? Base kung ara na saya manggad. I-double cross niya ako. Base ko may iban siyang kaganahigugma. Kagang iya plano, pariyo man sa akong plano. Ano pala ini? Daw hindi na ako makaibalos ang dapat ko nga buhaton. Daw hindi no. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Nakaibalo ka bala kung ano natukiban sa mga pulis parte sa kamatayan ni Carly kag ni Dudong? Wala kasang dapat ka panumdumon dira, Arnel. Napatay sila sa dehydration. Kag wala sang foul play. Oh, maayo ko na mo. Si Pandora ang hatagan naton sang atensyon. Si Pandora? Oo. Tubtob ara siya nga nagatabid permi sa tupad ni Lolo Pedring. Hindi kita makasipsip sang maayo sa tigulang. Babae lang, Leia. Nagapaminsar ako sa maayo ko nga plano para kay Pandora nga ina. Inang iban nga mga herederos, maluyagin nga magdumog kay Pandora. Kagbapati sila, kung suguon ko. Hindi na pagbuhatain na, Leia. Nakibalo ka naman nga nanamian man si Lolo Pedring nga harap pirmi sa iya tupad ang Pandora nga ina. Kag nakibalo ka naman nga maakig siya kung may buhaton kita sa babae nga ina. Amoy na kon nga nga daw sa piho man si Pandora. Apang magkatapusan gid ina tanan, Leia.
Kag hindi na siya makapadayon sa pagka-caregiver ni Lolo Pedring. Bagot isa sa mga inadlaw nga ini, masapuan siya nga nagaputi ang mga mata. Amo, kid! Telefon direktoring ginauyatan ko ngayon eh. Pangitaong ko diri ang ngalan niya Eva. Basi pa lang kung may telepono sila. Are, may Eva. Eva Cruz. Eva Buena. Are, Eva Monte Alva. Eva Lucio. Wala na. Hasta lang diri ang ngalan niya Eva. Wala na sa sugpon. Lain nga litra. Ano ka? Saan sila nakapatakod sa telepono? Kay imo lang sila, suno kay Lolo Pedring? Hindi ko kinanglan ang direktor ngayon. Anika, mabalik ako kay Lolo Pedring. Kinanglan mahibalaan ko ang apelyado ni Eva. Ida, mahimo mo bala ako nga opdan? Diin siya, Gemma. Kay Pandora, mabisita kung tani ako sa iya. Hindi bala siling mo, malapit lang sa ginaobrahan mo ang mansyon nga ginaobrahan man niya bilang caregiver? Oo, siya, Gemma. Malapit lang. Amo ina, nga masami nga nagapadala sang kwarta sa akon si Pandora para sa imo, Chay. Ginahatag lang niya sa kay Choy Pasensyo ang kwarta nga para sa imo. Amo gali. Ati kun amo, mahimo bala ako nga makaupod sa imo? At aba oo, Chay. Kadto lang karon sa alas 9 sang aga. Kay updan ko ikaw. Hindi pa man ako masako sa restobar nga ginaobrahan ko, Chay. Salamat kid Ida, ha? Nahidlaw na gid ako nga makita abi si Pandora Bisan nga makadali lang Patod nga malipay gid karon si Pandora kung makita niya ako. Luyag ko nga makita niya nga maayo na ang lawas ko. Kag sa sina, magpasugot na siya nga maguntat sa pag-obra. Kag magpadayon sang iya pagtuon. Nakasupot naman ako sang kwarta para sa iya pagtuon. Kadamo abis ang kwarta nga ginahatag niya sa akon Mangita ako sang bayo nga pwede ko suksukon. Kagdason, makadto ako kay Ida. Siya abi ang maupod sa akon sa ginaobrahan ni Pandora. Lolo Pedring? Ikaw gali, Paulo? Oo, Lo. Ginsuguran ko ng pagpangita kay Eva. Salamat. Lo, wala ka bala sang laragway sang babae ngayon, ha? Wala. Wala ako sang retrato niya. Apang ang iya dagway, matahom. Kag mabuot siya.
Do sa may kaanggid siya kay Pandora. Kay Pandora? Oo. Amoy nang nagsulod sa akon ulo sang makita ko si Pandora. Do may kaanggid siya sa iba nga ato. Amoy na kun nga malapit ang buot ko kay Pandora. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa... It's true what they say about losing someone, yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now this heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!